Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, to inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Yes, may gabi man si mo aksyon na Brian kag inato ang pinakuling lakat sang panahon Disyembre 26, 2020 Sabado nga gabi. May duwa kita ka low pressure area nga ginabandayan nga sa malas 3 kay nasing hapon ginabanabana sa kalayoon nga mga 185 kilometros na sidlangan nga bayan sang Gian Eastern Samar. Sa coordinates nga 11.3 degrees north, 127.4 degrees east. Samtang ang isa ka low pressure area nga ginabadaba naman sa kalayoon nga mga 135 kilometros north-northwest sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Sa coordinates nga 8.0 degrees north, 121.6 degrees east. Kag northeast monsoon o kunamihan, ang padayon sa gyapon nga nag-aapekto sa northern kag central Luzon. Maka-experience ini sa magalumo nya kalangitan so buman mga lapta-lapta man mga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanagob. Sa area naman sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Caraga, Eastern kag Western Visayas nga dulot ini sa nga trough sang low pressure area. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Subuman, Aurora, Bulacan, Caganoy, Baisiha, mga maka-experience man sa magalumon man nga kalangitan nga may mga mahina lang nga mapagulan nga dulot naman sa ngamihan. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod, maka-experience kita sa magalumon kag maulanon nga panahon nga may ara kita sa nga lapta-laptaman nga mga pagtupa sa ulan o kung pagpangilat kag pagpanagob nga dulot man sang low pressure area. Mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang temperatura nagsugod kita 26 nga maglabot kita 30 degrees Celsius. Kang adlaw nagatunod alas 5 34 kay na ka magabutlak alas 6:04 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi sa luwat. Salamat good Sir Melvs, maayong gabi. Salamat. Yes sir. Okay, sige. Una sa balita. Una sa aksyon. Matulot tawhay palibot ta diri sa Bacolod kag Negros bisan maulanon ang panahon because hindi gid man kita medyo malululap. Yan sining LPA, medyo sa pulo punta lang siya pero tiyan mo na, no? Ang aton sinipag-alerto dapat tingwaon tagid nga ara sa sitwasyon nga maayo nga aton sinipalibot. Action Firing Line. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan ng aton sining pagpangamuyo gid kada gabi.
Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, la 7 na. Subong nga adlaw, yari kita sa Sabado, Disyembre 26, 2020. Action Firing Line. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa nagligad lang nga adlaw gindeklaraman kita sa aton sring ako na Nielsen survey sa Bogos nga Bacolod kag Negros. We are number 1. Kag bukas naman naton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account kadto lang dira kag sa YouTube sa aton sa nga texter sharing numero 0963-757-0874. Sa mga watchers, viewers naton sa Facebook, kadto lang sa comment section and 2 to 3 lines lang ang inyo sining mga mensahe para mabasahan tagid tanan-tanan. Action Brian Borden. Action Firing Line. Onboard na, tob-tob la sa 7 kung las 9 ang takna siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa mga balita lokal, mga kaaksyon, subong iyang gabi, no? Wala sang vacation leave karon ang kapolisan diri sa Pro 6 sa palabuton iyang pagsaulog sang bag-ong tuig mga kaaksyon. On alert ang aton sini kapolisan part ini sang ila sining preparation kag pagpatinguha or paninguha nga mangin matawhay ang pagsaulog iya sang pumuloyo. Action Firing Line. Samtang sa iban pang balita, ginpalayag liwat sang spokesman sang New People's Army kon NPA. Subong adlaw nagaselebrar sila sa ika-52 katuig na mga kaaksyon ngati suno sila waya sang pagpangatake nga matabo kanami maginamo sila na. Action Firing Line. Kundi matawhay kita wala sang madinuguon nga mga inkwentro kung ano pa dira amo nang maayong balita. Action Firing Line. Kag mga bulang diri sa Bacolod nagkadakpan mga kaaksyon. Kanamo gyapon nagabululang no? May COVID man o kon wala ang bulang nga ara iya sa backyard o kon ara lang sa mga palibot-libot sa mga lugar nga wala iya sa area mismo nga ginpanagutan nga may permit abiti illegal ginaya. Action Firing Line.
Idris Bacolod iya Kwan. Idris Bacolod iya mga kaksyon Kwan siging bulang-bulang kag sa Negros Occidental aga bulang-bulang mangyapon baka mga tig-aba goals sa mga utod tanino. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod mga kaaksyon ang BC Alcalde kag subong chairman sang IATF nagakahangawa subong sa posible pagtaas ang numero sang COVID-19 bangod sa pagdinaguso sa mga tawo sa pagpamakal, tipon-tipon bangod sang Paskwa kag sinipa nga palaabuton sang bag-ong tuig. Action firing line. Kamay pa nga hindi lang, no? Kay kadelikado ang sitwasyon kung magliwat naman nga magtaas ang numero ni COVID-19 kag magbalik naman kita iya sa Pulo Panago kag no? Pulo Palagyo sa ibo siling nga kakilala kay base ina siya positive. Action firing line. Sa probinsya nga balita, Gov Lacson wala sa nakitaan nga isyo sa pagsaylo sang capital city sang Negros Occidental at prerogative niya sang probinsya. Way man da mahimo gid ang Bacolod kung gustuhon kay ila man na iyagid pang gobyerno man da mo. Karon na, plus taron tara maka-action kag i-update tabi karon kumusta na ning kaso sang hit and run man. Naging kapatay ni sinutong patay to si Joaquin, Prince Joaquin Rilatos. No, sa nagligad nga gabi nga sakay ini siya sa tricycle. Accordingly, ini siya una gindalasa ang tricycle ginasakyan sang pick up and then dinalasa pagid siya sang truck amo ning gintunaan sang iya kamatayon. Action firing line. Daway panigihapon kuno magsungka gid ang driver sang pick-up nga ato. Pero check na to na karon kay pamilya subong daw ga pangayo gid tabang nga kun tani magsungka lang. Kuno nang tika ginahimo subong sang kapulisan. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon mga kaaksyon sa mga balita lokal diri kita nay manglong gayawon sa balita sa national. Oo, si Kwan ang DILG mga kaaksyon naka-record na sang pila ka mga biktima. Action Oliver sang firecrackers isa ka semana antes pa naman ang pagsaulo gid sang bag-ong tuig. Action firing line. Tuyo pan ko tani Sunday LG nga mag zero incidents inibla ti subong palang may nagkalalokpan. Action firing line. Way gid mahimo si COVID-19 no ang tao nagapabilin gihapon sa ining sining nga mga bagay. Apisar nga ti umpisa sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte ginapangabay nga untatan ang pagpalupok sa mga firecrackers lebentador dira ko na naman sige lang yapon yung pumuloyo naton. Action firing line. Kaya raw may nagkalalukpan na kabay pa diri sa Bacolod kag Negros Occidental mangin matino kita kag hindi man matabo diri sa aton maghalalong gi kita kay nga kabudlay bala nga ara ikaw sa ospital ilabi na gid kon striktong hospital bangod sa COVID-19 ti disgrasya kagid. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon maki-update kita subong sa COVID-19 diri sa Pilipinas yara na sa 469,005 ang positibo. Ang bag-o subong adlaw 1406 mga kaaksyon. And then nagapabilin iyang aktibo ang 28,883. Kag naka-recover naman diri ang 431,555 samtang ang patay yara na sa 9,067. Action firing line. Adlaw-adlaw saka numero sang kapatay kag adlaw-adlaw man dugang man ang numero mga kaaksyon sang mga nagapositibo. Action firing line. Ari iya ang balita iya sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas Sabado subong aton ipalayag sa inyo mga kaaksyon kay ang coronavirus sa bugos nga kalibutan nagdangat na diri na lang ako sa patay nagdangat na ang patay mga kaaksyon sa 1,757,640 mga kaaksyon. Grabe nga patay sobra na milyon. Nagapanguna sa gihapon ang Pungsod Amerika nga may ara sa 338,263 na ang nagkalamatay. Ginsundan ini sa Brazil nga may 190,515. Nagapangatlo diring India nga may ara sang 147,294
Pang-apat diring Mexico nga may 121,837. Ang pang-lima diri among Italy nga may ara sang 71,359. Ang pang-anom diri amo ning United Kingdom nga may ara sang 70,195. Pang-pito ang France nga may ara sang 62,427. Pang-walo ang Iran, 54,440. Ang Russia pang-siyam, 53,659. Pang-pulo amo ang Espanya, 49,824. Pang-11 Argentina, 42,422. Kag ang pang-12 among Colombia nga may 41,690 ang mga nagkalamatay. Action firing line. Hindi basta-basta ini nga mga patay mga kaksyon sa sini nga mga pungsod. Ina top 12 lang ang aton sini ginalawag mga kaksyon. Amo na ning mga patay sila to sang nag-umpisa December 31, 2019. Ining si COVID-19 man didto iya sa Wuhan, pungsod China mga kaksyon. Halong-halong gid kita kay nga aman sige gihapon ang saka sang numero. Wala na gid gyapon o kon wala gihapon nagakapuas ining nasambit iyang numero sang COVID-19 ay daw nga nagaamat-amat siya abi nubo pero ara nagapabilin man ini siya gihapon. Action firing line. Sa sining gabi mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte nag-announce nga iya na ginabawi Action Oliver atong ginpirmahan nagligad nga mga recommendation sang Department of Education nga kuntani magpatigayon sang face-to-face nga klase sa palaaboton nga Enero 11 tubto 21. Dry run sa pila ka mga ginselect lang nga mga areas diri sa probinsya sang sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Di na to madayon, ginbawi na ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa diin, isa ina ka maayo nga balita para sa tanan nga mga ginikanan, mga kabataan, kag subong man sa mga manunudlo. Action firing line. Basi magpugal pa ni si DepEd Secretary Leonor Briones. Di na ginahustong panghuna-huna iyo kung magreklamo pa siya di sa Presidente. Action firing line. Ano ang pinakarason ni Presidente Rodrigo Duterte kung nga nga ginbawi niya ang iya sini nga paghangdo nagligad nga bulan nga o kung nagligad nga mga sinimana ang face-to-face patigayunon sa 2021. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte kinahanglan nga mga strikto liwat bangod sining bag-o naman nga pamahog sang virus new variant sang COVID-19 nga subong nagaumpisa didto sa pungsod iya sang UK mga kaksyon. Subong ang UK may ara na sa pag-lockdown didto, no? Kag ang ining nasambit iyang bago nga virus nga nakit-an didto mga kaksyon, may ara sang 70% Action Oliver nga mas makalalaton ini siya. Action firing line. Grabe yan, no? So, ginapausisa subong ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang tanan nga mga nagapadulong diri sa pungsod Pilipinas nga gikan iya didto sa UK mga kaksyon dapat nga ipastop lang anay. Action firing line. Or ipaidalo mga kaksyon sa posible maid-id gid nga pag-check sa sini nga mga katawhan kay tuman kadelikado sa ila. Action firing line. Si British Prime Minister nga si Boris Johnson nagpatigayon sang lockdown mga kaksyon didto sa lugar. Bangod sining nasambit iya nga bag-o nga strain nga nakit-an nga virus mga kaksyon. Action firing line. So si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na sang cancellation sa mga flights umpisa at 24 kahapon naligad nga daw tub-tub ini sa 31 para masigurado ang aton sining kaluwasan sining bag-o naman nga virus nga natukiban dito sa UK mga kaksyon. Action firing line. Kadelikado no subong nagapatigayon sang meeting
si Presidente Rodrigo Duterte may mga may mga lockdown na sila nga ginistoryahan diri. Meron sang ano nga mga posible nga dapat nga himuon. Una na diri among pagkansela sang face-to-face nga klase mga kaksyon. Action firing line. So kung mag-amo sini nga sitwasyon, ano ayhan ang aton man nga preparasyon diri iya sa aton sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Ti dapat kung si Presidente Rodrigo Duterte nagapreparar na ang syudad sa Bacolod, ano ayhan ang ato naman sini nga preparahan, no? I-check naton diri nga aton nga mga opisyalis man kay hindi nilahog-lahog diri sa nabasahan ko. Hambal diri nga 70% mas makalalaton ining nasambit iya nga new variant sang COVID-19 kag mas malala ini nga igo mga kaksyon ho. Action firing line. Ay nano ni nga sitwasyon. Anyways, i-check naton kung anong pagpanghanda karon diri sa syudad sa Bacolod with City Administrator M. Ang agod nga kita mismo maka-preparar man. Although nga everyday makita naton ang pagnubo gid man sang numero sa sini nga bulan sang Disyembre may ara sang 5, may ara sang 4 kung isa gani waay na gid sang naka-record nga positibo sa syudad sa Bacolod pero hindi gid kita maghatag sang kumpiyansa mga kaksyon. Action firing line. Isa sa mga balantayan naton subong way pata nakatabo sa 2020 nga tuig may ara naman sang isa nga ginabantayan. Nano na tinatabo ni saton man nga amo sining katabo subong sa palibot ta, no? Sige, mangayo tabi sang dapat nga himuon karon diri sa syudad sa Bacolod nga dapat sundo naman naton kung anong mga meeting naman karon nga himuon diri sa aton. Action firing line. Nagapreparar naman balang aton sini Bacolod regarding sini. All lines of firing line. Sa aton nga linya, we have City Administrator M. Ang. Ma'am, good evening dira sa imo. Good evening, Action Brian. Good evening sa tanan nga pagsalamati natin. Aha. Merry Christmas, ma'am, dira sa imo kag advance Happy New Merry Year. Christmas. Aha. Anyways, ma'am, salamat gid sa time. Sinigid na mga gabi liwat si Presidente Rodrigo Duterte pagwa sang sining announcement sa pila ka mga protocol na naman sa pagbantay sining new variant ma'am nga COVID-19 dito sa UK. So doka delikado naman sini diri sa aton sa Bacolod ma'am regarding sining bag-o nga ini anong aton ma'am ginahimo naman nga tikang sa sining nga mga tinion ma'am. Actually, Action Brian, although sa UK una nakita na ang bag-o na nga strain sang COVID, nakalabot na siya sa Singapore, no? The latest report na nabasa ko. May na-detect na sila nga case Singapore, so medyo lapit-lapit na nagdi sa ato, and considering kadamo kayo sa Filipino sa Singapore, hindi na malayo na makalabot na di sa ato sa Pilipinas. So ang aton nga preparasyon sina Action Bright, like any other pandemic, ang preparado na kita tanan. In fact, ang aton mga quick response systems are in place. Kaya nga aton tanan nga mga procedures pareho man sang aton ginhimo kaya na-establish naton during the COVID pandemic. Amo man na siya gyapon nga mga systems and procedure ang aton ipatuman. Okay. But of course we are watchful kaya mo ginahimo naton subong na ang border control sa aton ginastriktuhan again. Kag as a matter of fact ang aton proposal for the new year is that ang tanan nga maabot diri nga pasahero dapat may RT-PCR test again until sila batunon para makasakay pa Bacolod. So meaning mara kita sang liwat naman although nga sige ang aton sinistrikto hugot pero mas hugton pagid nato ma'am most likely ang aton sini nga mga OFWs nga maga inabot diri sa aton sa Bacolod ma'am. Definitely ang ginastriktuhan gid naton subong ang tanan naton nga mga border controls, no, either airport, seaport, naton mga terminal. Ang napasulod diri sa Bacolod amo na naton gusto nga heighten pagid in view of the fact nga gina-expect sa iban nga mga regions nga magsaka pagid ang cases sini nga masulod nga tuig sa ining masulod nga mga sinimana plus the fact nga may bag-o nga development gani ang bag-o nga
strains ng COVID, nga ina naman niya kung bago naman na siya nga strain, that means wala naman kita kang bakuna para dira. Uy. Although nga may ara na kita nga vaccine for the COVID-19, nakita ini bago naman niya strain. So it might create or maghatag naman asang bago naman na challenge para sa mga healthcare workers natin kay mga frontliners. Aha. The same man lang gyapon sa mga procedure nato ma'am sa mga OFWs ma'am no, once nga magdawat kita diri sa aton sa Bacolod way pagidman sa may pagbag-o sa ila sini. Same man gyapon upon arrival sa Manila Airport pa lang gina RT-PCR test na sila. So actually bintahan na sa aton kay Boat Silingon, negative na sila, mag-abot di sila, diretso na sila puli, wala na gina-quarantine. Kay may ara na sila negative ng RT-PCR test. Pag nag-positive to sila sa Manila, hindi na sila kasakay. So that means ang nag-aabot diri are those nga nag-positive. Pero ang nag-negative na nga makapauli diri sa Bacolod, gina-advise pag nato nga upon arrival, mag-home quarantine sila for 14 days. I see. Salamat gid silang information ma'am ano kay subong daan na pagwa sining bago nga information. In fact mga last week ining bago nga variant nga ini nagtuga naman ni liwat sang kahangawa sa mga utod naton diri sa pungsod Pilipinas. Yes. Kag syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. At least ang mga protocols the same lang gihapon kabay pa nga hindi na digid ya makalabot sa aton ma'am no kay bisan ako mismo. Go ahead ma'am. Yeah, well, nag-create na siya ng kahangawa sa bilog naman nga kalibutan Action Bright. Kasi bago naman na siya nga bago nakagina, it could be another challenge, another naman para sa aton. But since may experience na kita sa COVID, at least ang aton yung mga measures, mga preventive measures, as well as mga response measures natin in place na din. In fact, naka-high alert kita Ang aton nga DOC, for example, is on standby all the time. Although may ara kita mga moratorium, may ara kita mga border controls na ginapatuman, we are still being extra careful din. Kaga amo na ang ginapangayo sa man ang kooperasyon sa tanan, kaga ang ilaman nga patience, pag-understanding, kung medyo ginastriktuhan natin, hindi na tungod nga gusto ta i-punish sila or gusto ta pabudlayan, kundi nga para na sa proteksyon natin kanman. Okay, salamat gid ma'am. Sina ma'am sa inyo sinitika ginahimo diri sa syudad sa Bacolod. Speaking gihapon sining COVID-19 update naton, medyo nagnubo-nubo subong way naging magtaas sa duha ka digit diri sa aton ma'am. Again, kumusta nga aton status di sa Bacolod ma'am? Nag-zero kita sa nagligad nga adlaw. Last day, Di ba, I think nabasa mo itong akong post nga zero kita sa eve, the eve of Christmas. 24. Sang 25, may isa lagi kita ka-case. Tapos subong adlaw, zero na naman kita. So, it's good news. Kay Kapinta Action Bright, sige ang aton testing. Sige ang aton testing. In fact, naga-surveillance testing. Gani kita, subong adlaw, mayara kita surveillance testing sa aton naman mga PNP. So, sige ang testing and yet nubo ang aton nga cases. Ang positivity rate na naog. That's good news for all of us. But then again, hindi tagyapon pag idulao ng aton nga face mask at face shield. Hindi tagyapon pagkalipatan ang aton physical distancing kaya pagpanghugas ang aton mga kamot pirmi. So muna ang aton nga mga panunom lang kag kung kooperahan lang kita kasi mag-COVID-free kita by pagsulod ng tuig. Ma'am, like for example, ma'am na today zero case kita or may result ginagawa today. Why na ta na to pending, ma'am, dayon, ma'am? Or may ara pang gina-wait for another day? Damo sina? Pending? No, actually, sige man ang ato nga testing. But ang turnaround time, kasubong madasig na. So, within 24 hours halos, gagawa na ang mga results. So, real time ng ato nga reporting sa EOC, kaga, bago lang kami nag-istorya na isang aton nga team sa EOC kay although bisan holiday ara kami gyapon gahadol online. Thank you, Gil. Ang aton na result subong nga adlaw gani is zero naman ang aton cases.
in spite of the fact na naga-surveillance testing pa kita. Mhm. So that is really good news. Aha. Inspektuhan tang aton border controls, inspektuhan tang monitoring sa mga crowded areas, for Mhm. example sa mga malls, and of course gin-strengthen taman kaga ang aton nga mga advocacy campaign na hindi na mag-party-party, definitely nag-work. Mhm. Kahit wala kita may nakita nga mga parties, action drive. Yes, yes. Nagdako ginaiya ang bulig nga na-contain natin ang pag-spread ng virus. Mhm. Tungod sina, kahit the more we gather, the more nga crowded ang mga lugar nga ginakatuan, dira malang nagasugod Mhm. ang transmission. Aha. Tungod nga wala kita nag-party-party subong, Mhm. na-control naton ang crowds, disiplinado aton mga tao, maski sa Mhm. pagsimba, nakita ta makita ta ang distancing gid nga gina-observe, Mhm. na nakabulig gid ako sa aton. Aha. Aga Dapat mga sigisigiyon ta lang na, Mhm. sigisigiyon ta lang na, kasi pagsulod ng bagong tuig, basi makadeclare kita nga wow. COVID-free na kita. Kabay pa, Damo kabay. na barangays. Mhm. As of last count naton, the 47 barangays ang COVID-free na dugangan Mm. paginiguro ining last 2 days. Aha. Hopefully, mas damo pagin barangays ang nag-COVID-free na subong. Wow, almost malabot na nato ng 61 barangays pila kadlaw bo. Thank you gid sa nang information, ma'am, ano. So hindi nato matago, ma'am, nga sa diri sa Bacolod medyo nagdamo-damo gid man nagsinulod, nagpamalaklon, pero tinakit-an taman ang pagkontrol sang mga pumuloyo sa ila sa likaw galingon. Although may tingpipilagin man nga kung kaysa nagadikit-dikit sila, pero ang pinaka the best dira kay way mas lagay istoryahan na ya nablangga bonggo anay lakon kay isa kagway mas laga stay long sa sinanga lugar, ma'am, daw hindi giman guro tuman na kadelikado, ma'am, no. Mhm. Yes, Mm. kagang isa pa gid tungod niya kita contact tracing system na in place man, dako man na ang bulig sa aton backtrack, Mhm. ma-monitor nato ng mga tao. At the same time, ginapasalamatan taman ang cooperation actually sa aton ng mga establishments action drive. Mhm. Kay upod sa aton sa EOC, kay sa city government, nagabulig man sila gid sa enforcement, Mhm. kag sa monitoring naton, kag very cooperative sila sa aton. That's why why kita nabudlayan. Mhm. Kabay pa, no, nga pag-abot sa dason nga tuig COVID-free nagkikita. Ma'am, ang imo liwat panugyan, pinaka-importante gina sa pagpahanomdom again sa aton sini nga pumuloyo, although nga halos ang pag-remind na mo diri sa Action Radio, halos bilog nga adlaw, sulit-sulit gilang, pero bilang leader sining pagpatuman sang protocol kagiban pa diri sa Bacolod, ma'am, go ahead to your reminders again, ma'am, before kita magtakop sa imo sining interview, ma'am. Una sa tanan, thank you kay Action Bright, kay sa Action Radio, kay kabalo ko kag nagamonitor man kami nga ang inyo mandara nga pagbulig sa aton pag-disseminate sa mga importante nga informasyon parte sa COVID-19. Dako gid ang nabulig man para makahatag kita information sa mga barangay kag sa aton nga mga pumuluyo. Kag subong nga naga-celebrate kita sa holidays, hindi pa tapos. Manug-abot pa ang bagong tuig, natapos ang Pasko, pero nakita ta wala masyado mga dagko nga gatherings, ang mga tao natin, mga pumuluyo natin sa Bacolod, nagpabilin sa ilang mga panimalay, kag celebrate among the family members, which is very good. Kag nakita ta nga dako ang bulig nga na-control natin. Balikan ta si City Ad. Action firing line. Saya sining nga reminders maka-action na utod bago gid lamang alas 7:33 Action Radio Philippine Standard Time monitor kamo diri sa action na firing line sa Action Radio Bacolod, mga ka-action, ano. Na balik dira sa imo. Yes, Action Bright. Ang iba nga regions nag-report nga nag-reverse ang ila trend kung nagligad ng mga sinimana nga papanaog na ila cases. May iba nga mga regions nagsaka ang cases. National Capital Region nagpakita nga may mga pag-increase ng cases. Sa aton diriya na maintain naton kag nagdugo pagid. So that is really good news kay resulta na sa hard work sa aton mga frontliners at the same time sa cooperation sa aton mga pumuluyo. So dapat ibisigiyon talang gid na let us help one another, bululigan talang ni kay I am sure we can really beat COVID-19 in Bacolod Yes. if we continue to cooperate and unite. With that, ma'am, salamat gid, may gabi kag mabuhay ka, ma'am. God bless, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you. God bless you too. Yes, ma'am. Action firing line. City Administrator Mac-Action M. Ang kag nagapamuno karon dira sa EOC, no? Mga kaksyon, tiya mo na subong adlaw 0 case na naman kita sa COVID-19 diri sa Bacolod. Ti maigid nga balita. Kiring bago nga variant sa COVID-19 dito sa UK nga ginapreparahan man sang Pilipinas, ang Bacolod nagapreparar man sini. Kumaga gina-connect malang ni mga kaksyon ng mga information nila mo. Action firing line. So padayonon tanya, ang Negros Occidental nagaamat-amat man panubo ang numero sang COVID-19 case dito makaksyon. Ti maayong balita gid ina tanan para sa aton. Action Brian Borden. Action firing line. Soliton ta, face mask lang gid, ang face shield naton dira, physical distancing, alcohol kag ang pagpanghinaw pirmi. Amo nang aton sini panaming sining hindi makitaan, no? Nga sahi sang virus mga kaksyon nga nagalapnag sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Way na sang iban pa diri nga dapat himuon ta kita lang gid kabalo sini kung paano tani pakigbatuan plus ang aton sini nga pagpangamuyo. Las 7:35 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon mga kaksyon, ini barang isa ka bag-o na graduar sa kolehiyo Engineering Action Oliver nga napatay tanalikdan nga adlaw sa isa ka traffic accident nga nagluntad dira sa barangay Alihis, no? Sakay ini siya sa tricycle according sa report. Dinala sa ini siya sang pick up, no? And then pagkatapos pinasundan pag ini ka bunggo man sang nagasunod nga truck mga kakson. Ti subong ang driver sang truck aray na dakpan to or nagsurrender ato, pero ang pick up why nagid subong nakatungkaaw. Hindi ko magpati Action Oliver kung may involved giman ani ining pick up nga ini, hindi siya katalupangod nga may ara gid man guro sang gopi na drang pick up ya kati ang ginbungguan ni Action Oliver kahoy kwan sang salon man imo. Action firing line. Di ko may ara ka sang konsensya ang ini nga pamilya kay aksidente gid man ini depende guro sa investigation. Basi magpatawad malan sila kung magtungkaaw kadang anong sagi gidbig panago abi. Action firing line. Kay kung sagi kadang panago ya tubtubuhi ya panumdumon mo ning nahimo mo ning pagdala sa Action Oliver mo. Oo, ang konsensya nagapamukaw gini sa imo ya. Action firing line. Pero karon pagbalik nato, ano blang updates sini sa aton sini nga pagpanagad dira lang kamo hindi gid maghalin. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang kay Alma Agravante sa Bater. Merry Christmas. Bing Barilio. Eddie Laos, naga-monitor upod kay Nana Isabel. Merry Christmas sa imo kag sa tanan mo nga kaupo da. Thank you, Gid. Corey Bidaha Araman sa Kuwait. Maria Luisa Artizano Iligan. Good evening, Sumbray. Watching FB Live here. Barangay Bata. Merry Christmas. And Virgie Alpinda. Si Aldo Hiray. Si Maria Luisa Artisano Iligan. Nagsumbray kadasig si mo maghatag sang number. Pwede mo maliwat. Sige. 0963-757-0874. Okay. Ara na. Thank you, Gid. And si Efrelin Pava Hiliadulia or Hiliadula. Merry Christmas sa pamilya Pava sa barangay Lag-asan, Bago City. Araman si Ako Maldita, Action Bry, and good evening Action Bry and to all the listener of Action Radio. Nagalantaw sila sa Hong Kong Live. Si Marie Asop Araman, good evening Action Bry, Merry Christmas lang sa imo, kabay pa or kabay safe lang kita tanan, kay subong damo nagid nagaginuwa. Yes, God bless. Anthony John sa Vilio Siblano, naga-monitor subong sa Inayawan, Kawayan. Thank you, Git. Nagakuan man ni sa subong, naga-broadcast na siya subong ho. Saan na to nga radio station nga FM da sa inyo da sa South. Si Jody Florentino, good evening Sumbray, great ko lang sa pamilya Florentino, nagapamati gid Action Radio, pirmi, salamat. Si Tastela, naga-monitor man, Merry Christmas gadira si mo sa Sumag, Alphabito. Imbong Jo Campo, naga-monitor man. Good evening Sumbray, natagda na ini nga hitabo. At ipakigbatuan ta mga muyo ta sa Ginoo nga buligan kita. Erwin Gonzalez, good evening Sumbray, monitor lang ko sa Maaw. Salamat. Alunan Suset, si Jovi Monares, Marilo Villar Tanaman, good evening Sumbray, Merry Christmas, keep safe always.
Bongville Boards Jr. naga-monitor man. Joshua Christopher Patagani Velas on a sarcastic note. Ahay nga aginbawi ang face-to-face classes sa January. How? Hambal pa naman daan ni Secretary Briones, students are much safer from not acquiring COVID-19 compared to homes, di ba? Watching from Hinigaran. Ay, ambot. Oo, galing naman ang hambal. So, mas safe ang kabataan kung ara sa buluthuan ikumpara sa puloy-an. Ti subong ho? Ginka. O niya gid ang gin... Hay nako naman. Si Guani de la Cruz, naga-monitor subong sa Procure Pandanon. Sara Ribatado, good evening, Sumbray, watching from Cebu. Bong Tizo Arroyo. Mayang gabi, Sir Marlon. Action Brian, yeah. Watching live lang kami di sa barangay Takuling Purok Violeta. Monitor lang ko sa balita. Daghang salamat. Lilia Taton, naga-monitor man live here sa Gardenville. Stay safe and God bless. Si Jod Galis Makawili, good evening, Action Brian, more than Action Radio, Action Farming Line. Watching here in 4th floor, number 82A2, Clemente, Jose Street, Malibay, Pasay City. Kataas ang floor mo, ara ka sa 82, no? Oh, ba hindi ko ni mabasa do kalawig ikatama, no? Daligid lang. Tare-rere. Okay, daligid lang ha. Bukalawig-lawig ba, no? Okay, sige. Di na tuman. Philippines, I'm Jude Gales Makawili, 42 years old, from Barangay Central, Tabao, Zone 3, Valladolid, Negros Occidental, Philippines. I just wanna greet my pinakapalangga, pinakamamahal, pinakalove nga eldest daughter ko si Zoe Alexa Nilios sa Makawili, top 1 in school class in Barangay Sagasa Elementary School, Bago City, Negros Occidental, Philippines. At may pinakapalangga, pinakamamahal, may pinakalove, my youngest son, Lord Fritz Ivan Nilos Makawili, top 1 man in school class, Barangay Sagasa Elementary School, City Negros Occidental, Bago City, Negros Occidental, Philippines. My mother, Mirna Makawili, my relatives, Gales, Toledo, Marino, Pilingon, Pinas, Inlao, Nunez, family, in our neighborhood, in our house near Fish Market, Zone 3, Barangay Central, Tabao, Valladolid, Negros Occidental, Philippines. My sister, Mary Grace Makawili, Gales, Tirol, my in-laws, Victoria, Salaveria, Dilios, in Can Marting, Barangay Saga sa Bago City, Negros Occidental, Philippines. Thank you again. No problem. Eden Villarosa, nagamonitor man sa Singapore. Sa way pa diya nag-spread. Bati salamat again. Sidonia Santillan, good evening, Sumbray. Merry Christmas, watching from Barangay Nagasi. Paul Spat III, Araman. Christine Siloso, nagamonitor sa Pontevedra. Merry Christmas. Si Virgil Pinda, good evening, Sumbray. Thanks God kay gin pamatian ang amon prayer nga hindi madayon ang face-to-face sa mga estudyante para sa safe gid ang mga kabataan ak Sumbray. Padayon lang kita, pray, keep safe. God bless you always, Action Bray. Salamat. Francisca Puso Modinaso, good evening. Action Bray, Merry Christmas. Watching from DC2, Regent Pearl Homes Subdivision, Alihis. Eden Villarosa, Singapore, more than 1 month na, no community transmission so far, new normal na kami. Thank you, Gid. John Hidalgo, naga-monitor man, Merry Christmas. Joey Padiran, good PM, Action, may tanong lang po ako, ang salakyan sang barangay pwede magamit sang barangay official sa personal? Hindi gidapat. Dapat yan sang barangay yung trabaho. Lily King, hi Ima, good evening, very sad. It's because of UK lockdown again. I can't return back to Philippines. Hi. Sige lang. Bilen Salao, nagamonitor ban. God heal our land. Amen. Almira Lima Lazarte, Jocelyn Libuon Dispoho, nagamonitor man. Leo Socamo, nagamonitor man. Sinimat Tinion. Maricel Arivalo Bindol, kumusta madam? Araman si Manet Nicavera Cabiles, nagamonitor sa KSA Riyadh. Eddie Adorio sa Sinimatineo, nagamonitor live. Si Kuano Gilaran sa Lanap
Nursey, naga-monitor man sa Lacson Street or Lacson Extension. Thank you, good. Joseph Pacifico. Good evening, Sumbray. Watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique, Horada, Magbanwa, Sintos, kag Pacifico family. Salamat. Bert Hiraposco Caraballo. Action Bray, evening. Merry Christmas from Hutoda, Handumanan, Bacolod. Thank you. Tomas Bronolia. Merry Christmas, man. Kenneth Valiao. Good evening, Action Bray, Mount Carmel, Alihis. Salamat. Eli Escalera, monitor lang kami Dexon Braya diri sa Purok Matahom, Tangob. Good evening, Merry Christmas and keep safe kamo mandira. George Gargasiran, good evening Dexon Brian, halong gidta mga actioners kay daw kariit gid sang panahon subong gani man. Teresita Quinto Araman, Joe Ray Omanio, thank you gid. Si Sales Potrasio Jose, tapos naman greet sa imo sang Merry Christmas Action Bray, i-greet na lang sang masanyog nga bagong tuig sa imo kag imo pamilya. Please ko greet sa asawa ko si Melanie Latumbo. Ga-monitor kami always diri sa Mandaue City, Cebu. Salamat gid sir, halong-halong man kamuda. Mainit pahayahay Rafi, Merry Christmas sa family pahayahay and mainit from Pasay. Merry Christmas Action Bray and to all the staff of Action Radio. Salamat. Sherilyn Oro Javier Araman, Jonas Trinidad Halover, good evening Brian, watching from Uslob, Cebu City. Greet ko lang family Halover, si Palay City. Salamat. Si Homa Lomina, si Manet Nicavera Cabiles, kabay pa nga hindi makalabot sa Pilipinas. God bless Philippines. Yes, subong temprano pa si Duterte nagpreparar. Marivic Murphy Araban sa Punta Taytay. Lilia Taton, nag-monitor sa Davao, and Melchorita Ferrer. Good evening, Sumbray. Merry Christmas and Happy New Year. Sige, mapahuway-huway ko kadali gilang balik ko dugay-dugay dalang kamuha. 1940 o kon la 7:46. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagservisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Brian Borden, Action Firing Line. Manamyaw kita na sa mga utod na to naka-monitor sinima tiniyon via radio sets mga ka-aksyon. Ano? May ilang gali kay Vicente Ote Morden. Kaysa ko, naga-monitor gid sa aton sa nga pagpanagad si Nang Mary Ann, si Japet, pada si Kyle, sino pa ng iba, no? Kwan gid ang happy okay, naman to gin kasal, no? Best wishes gid sa bagong kasal kay na si Joy and Angelito. Salamat gid Rasinia, no? Halin sa kay 8,000. Good evening, Sir Brian. Pag-greet lang family OPR, Similiano, kag Valiente. Gamonitor lang kami diya sa barangay Manghanoy. Salamat gid. Sinong Domi kag sinang Liling Araman, sinong John, sinong Jo, si Inday, si Koy, si Rosel, no? Halos tanan si Marisa, tanan na naga-monitor. Halin naman sa kay 230. Good evening, Sombray. Always kami nagapamati si Mosiki Shania. Patrimonio gali sang Sitio Minuro, Barangay Magalion, Kadri Moises Padilla. Salamat, Jod. And 9048. Good evening, Sombray. Namati kami di Josephine Casiple. Salamat, gid, no? Action Bray, Merry Christmas kami di tanan sa aning pahanukoy, Lilibeth Oriendo, Kabigo, kag tanan nga pamilya namon nga pamati gid sign on to sign off sa number 1 station Action Radio Bacolod. Correct. Antes tayo mag-declare nga number 1 niya may pamatuad. Good evening, Sir Brian. Naga-inulan man di sila Carlota, Bodris Bacolod, naga-bulubok man ho, do ginauyata lang ang galon kag iula. Halong gid ang Pag-asa nagpalayag nga maghalong sa landslide kag baha-baha kay maulan do ng aton sining panahon. Good evening, Sumbray, patamyaw lihog pamilya Garingo kag Binaraw sang Moises Padilla. Always gid kami ga monitor sa imo program. Thank you po sa pagbasa, Action Bray. Sige. Richard Hans Nim Araman naga-monitor sa Barangay Tapi, Kabankalan, Miguel Nambong Araman. Daligid lang, alas 7:54 sa aton sining pagbangalagad. Action Firing Line. Sa nambal ko na kay na i-follow up tagid ining kamatayon sa isa ka bag-o na graduar nga engineering student
nga napatay sa aksidente tinalikdan nga adlaw. Ini siya nakasakay sa tricycle. Dira nagluntad ang aksidente sa may highway sang barangay Alihis mga kaaksyon. Hasta sinimat tiniyon, I understand ang family nagapanawagan gihapon. Sa tong unang ginaligar amo gidang una nga nakabunggo bala sa ila atong pick up kidaway pagidya nakatungka aw ni subong konsino ato. Action firing line. Ano ba lang panibagong investigation diri sang kapulisan? Online sa firing line. Sa aton nga linya, Police Lieutenant Condrado Espino, ang hepe sang Police Station number 7. Sir, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi ba, sir? Oo, si Action Brian Morden po sir, ng Action Radyo Bacolod. Sir, tanong lang po kami, anong pinakabagong investigation ngayon sa pagkapatay po ni Prince Joaquin Relatos po, sir? So far, parang hindi pa nakita yung sinabing unang nakabangga daw ng pick-up na yun, sir. Yes, sir. Hanggang ngayon, hindi naman tumitigil ang ating investigador na magkalap ng ebidensya. Umabot na kami sa may barangay Paanokoy, nakipag-coordinate kami doon. Baka makapagbigay sila ng CCTV footage kasi may CCTV doon sa area na yon. Nag-request na kami. Hinahanap pa rin nila yung exact time, pero hindi pa rin nila makita, nandito lang naman ang PNP Season 7 na nakahanda na mag-file ng kaso kung kanino man. So, meron tayong isang suspitsado, yun yung driver ng trucking. Hinihintay namin yung pamilya kung anong plano nila. Yung driver, sir, ng truck, sir, nakalabas na siya, sir, kasi hindi pa naman na-file ng case, Yes. So, kasi umabot na siya ng reglementary period which is 18 hours. So, kung di naman natin siya palabasin, kawawa naman yung ating kapulisan na baka makatuwa naman sila ng arbitrary detention. So, going back tayo doon sa pick-up, talagang wala may isan makasabi ko, meron na bang kahit kulay lang naman or anong situation nito? So far, walang witness talaga, sir? Hanggang sa ngayon, hindi nga natin masabi kung pick-up yan o SUV. Okay. Oo, kasi even yung driver ng tricycle, ang sabi niya lang is black or gray kasi malamang nung tinamaan, nagkaroon na ng impact. Nag-blackout na rin yung paningin niya. Hindi na niya ma-pinpoint talaga, Kahit yung security guard mismo ng Mount Carmel, hindi niya rin masabi kung anong kulay at saka kung anong sasakyan. Pero ang debris na nakuha natin ay yung Toyota na debris, kung nakikinig man yung unang nakabangga doon sa tricycle na yun, sana tumumpo na siya kasi yung konsensya niya, hindi naman siya patutulogin everyday. Oo nga, yun nga talaga, yung sinabi ko rin kanina. Pero dyan sa area na ba, yan sir, sa alam namin meron na tayong mga CCTV cameras owned by the government dito na inilagay doon sa mga streets. Dyan ba sir, wala pa po ba tayo dyan? Hinihingi pa namin yung kopya, kasi nahihirapan din yung technician ng CCTV footage kung anong oras ba talaga at saka kung anong sasakyan yung maaaring na-pick up ng camera na yon. Meron ako pinirmahan kanina na isang request, sana na magbigay sila sa atin para makatulong din sa atin kung yung pick up na yun ba o yung sasakyan ba na yun, kung anong klaseng sasakyan, kung anong kulay, na nakabangga mismo doon sa tricycle at mahanap natin, makita man lang natin yung plate number kung kanino makapangalan yung sasakyan. Okay. Pero yung may-ari ng truck, sir, mayroon ba silang initial na tulong na binigay doon sa namatayan na pamilya? Hindi na kami nakikialam kasi doon sa settlement na yan. Depende na lang doon sa may-ari ng truck, tsaka yung driver kung tutulong sila o hindi. Pero nakabukas naman ang ating police station at tsaka yung investigation na kung magpa-file sila ng kaso against doon sa driver ng truck, pwede naman nating i-file anytime. No regular filing sa fiscal office. I see. Sir, ang iyong panawagan ulit doon sa unang nakabangga talaga, baka pa naman ngayon ay nakikinig talaga at nakonsensya na, or baka mayroong mga tao dyan na may alam din na dapat yun, lumabas na sila para matulungan natin ito, sir. Go ahead po, sir. Yun nga, na nakikiusap kami, na kung sino man yung taong nakakita sa insidente, maaari kayong makipagtulungan dito sa Police Station 7 para mabigyan natin ng hustisya yung nangyari kay Mr. Joaquin.
Kasi ito, si Prince Joaquin, napakabata pa, malaki pa ang future nito. Oo nga. Kaya lang siyempre ang aksidente, hindi natin yan hinihingi kung saan dumarating. No? Yun lang, nagkataon doon sa time na yon na talagang hindi na mabuhay pa. Pero para mabigyan natin siya ng hustisya, kung sino man yung nakabangga, no? Doon sa tricycle na yon na nabangga rin ng tracking, yung tricycle na sinasakyan ng ating biktima, sana lumantad ka, makipagtulungan ka, panagutan mo yung ginawa mo sa nangyaring insidente na to. Aha. Sige. With that po, sir, maraming salamat po sa inyo. Sana naman po ay yung panawagan natin tonight ay makatulong ito para mabigyan ng hustisya. Mabuhay po kayo, sir. Merry Christmas and advance Happy New Year po. Merry Christmas and Happy New Year po. Maraming salamat. Magandang gabi po. Yes, sir. Action firing line. Si Police Lieutenant Condrado Espino mag-aksyon ang hepe sa Police Station number 7. Wagid po nakagwa ining pick-up ba or SUV ato ng situation sang salakyan kay during the time, according sa drivers ng tricycle, hindi niya na mamurot-mutan. Syempre, siya ni biktima man sa pagbunggo aksyon Oliver mo. So, langan nga lagson mo pa ito kaglantawan ng plate number. Ano? So, kung ikaw nag-monitor ka na subong, ay mahuya ka man gabaan ka ni pila kadlaw ay, no? Dapat gwa ka na lang subong kay basi pa man lang ang tinutuyo sang family sini basi na mangayo man lang sila tabang sa pagpalubong sa kung ano nga sitwasyon dira kay ti aksidente gani mo, no? Aksidente. Action firing line. Pero as long as nga nagapanago kada ti nagagutok na sa dughan sining nasambit iya nga pamilya ho nga way gid mahatagan sang tarong iya or tarong iyang hostisya ang kamatayon sang ila sini anak kay ti ikaduha malan niya ang truck na nagbunggo kamay una pagid nga mandato mo. Oo, kung hindi ka man diri taga syudad sa Bacolod, outside Bacolod ka man, dira sa naga-monitor naton subong basi may pick up da or may mga salakyan dabi nga na kibot kamo do may guba abi nga daw hindi nyo man nabalaan kung dinhi siya nabunggo abi. Kay do report sa pinakalapit dira nga barangay or police station or diri sa Action Radio ho. No, tawag ka mo diri sa aton sa 4343861 para mapalabot naton sa station number 7 kag ma-check inang nasambit iya nga salakyan. Action firing line. Kaluluoy man sining pamilya mga ka-aksyon las 8:02 na kita. Dali gid lang bala ma-action Oliver mangayo ta imo intro da manawag kita anay kay manghatag ta 500 pesos subong ho wala untat nga Paskwahanay sa Action Radio sa mga utod daton nga nagapamati gid diri sa Action Radio. Action firing line. Go ahead, Action Oliver. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ari na ginawiyatan ko subong aton sini ginaukay na no ang aton sini galabutan Action JM. Salamat gid. May pa ni siguro na wasan sang yagro nga Pasko ni gabi. Las 8:03 Action Radio Philippine Standard Time. May gabi lang kay Ma'am Ramona Azero sa Barangay 35. Jennifer Albay Pigares naga-monitor man sa Totong 4. Okay. Salamat akong Jack, be. Okay, nagaring gido ba chamba? Baw. Pwerte ho. Be. Nagsabat. Mayang gabi. Yellow. Hello? Yellow. Mayang gabi. Mayang gabi? Oy, mayang gabi. Dira sa iba mo. Kumusta? Ha? Kumusta? Okay lang. Sino Ang order namon duwag gid ka abot subong nga adlaw mamo hingagawon to namon tani padala sa Cebu. Ano naman? Ang order kami sa inyo da ma'am. Order pa ano? Itlog sang pato. Daw 3 ka dosina to sang pato nga itlog la ma'am haw. Wala man kami ka doon. Ay way na. Dayan. Ay ma'am si Ma'am Rubilin ang parado ne. Oo. Pilang edad gani? 39? Taga diin.
ining Bangago, Barangay Bangago. Okay, pati ka naman. Why ko ma'am why ko naga-order ka itlog na tingala, kaman may itlog sang pato, ginapangambal ko di. May ginintirahan Action ka Radio? Action Radio. Ay, oo. Ay, Dahil oo. ang gitter, magtakas. Way siya ka pamati, o din siya gruhalin man. Sa Action Radio ni mama. Oh. Ara na. Sige ma'am, congratulations. Nagdaog ka 500 pesos sa mga gabi. Ay, salamat. Salamat, Na. sir. Thank you. Oh. Ang itlog ko, deliver lang paliyog, ha? Kala ko Kilala mo ko? Oh, ha? Sino ko gani? Yung Serya Tingoban. O, sinting. Si Ben, ay, si Eric Magbanwa. Si Eric Magbanwa. Karon pa na iya sa gabi. Oh my God. Dukot dako, tiya tingog. Hindi ko tayo masunod. Iya. Ang nauras po, sir. Kaya may na kami sa pamati. Kaya ginpatay. Kung na kayo, natulog na kami, sir. Natulog na. Si Action Brian Morden. Thank you, Ged. Ay, si Brian Morden. Pero importante nga paghambal ko kay na Action Radio dahil ginlawag mo. Okay na po to. Sir. Oo. Thank you, good, sir. Thank you, Ged. Sige, hulaton mo na ma'am ha, kung may ang text kung paano mo kwaon, ikagdiin mo kwaon. Thank you, congratulations, may gabi. Sige, may gabi, sir. Thank you, good. Namo, Gid nga salamat. Sige. Action Firing Line. Amo na lang kasimple, Action Oliver mo. Why pa ko pamangkot, balaan niya ng Action Radio, panawag siya, pero naglibog man sa sang itlog kapato, no? Imagine mo nang ining baligya mo bugas, pato, yung Hindi, ginalawag-lawagan talaga sila. Last 8:06, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Pagbalik naton karon maka-action mga balita, i-check ko niyo kay nga nagligad nga si Mana, gin-report naton nga may ara sang isa sa 4 ka kapulisan sa Negros Occidental ang nagpositibo sining COVID-19 sining illegal nga droga. Action Firing Line. Hibaloon naton abi kun diin ini siya na-assign nga pulis kung anong status subong. Pero sa inisyal nga pagkahibalo ko, ato na siya gindala sa region. Ginsurrender niya ng iya sining service firearms mga kaksyon sa iya sining hepe kag diin ni siya nga police station. Action Firing Line. May confirmatory na ni siya mo nga positive gid siya Action Oliver. Kaduwa na siya yung drug test, positive, gid meaning nagagamit, gid siya sang illegal nga droga. Action Firing Line. Corporal pa naman, kabata pa bala, no? Anyways, karon diguro kay try naton nga lambutan naton sini nga resource person regarding sini para balanta kung dini nga police station na. Kaya mapalayag naton subong mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ako si Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dayla inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. May gabiliwat sa mga utod daton si Guillermo Clarito, adik nga pulis nami paugumon sang bataan kung adik siya sa ARB. Mani paugumon bita rogs. Noel Abar, like and share dan. Salamat gid. Sa mga utod naman na sa mga nag-monitor man no? Paki-share and likes lang ha. Salamat gid. Edgar Hiroso Ombion, nag-monitor man sa Lima Tinion. Thank you, Gid. And si Eric Rojo. Standby ka mo na ha, kay kumahingagaw ko ni karon may report kami nga isa ka tawo nagsaka sa Santol. Halin kay ina sang hapon hasta subong wala pananaog. Ambot basi damo gigrupa mo po ya Santol, no? Gina-check naton subong. Sige. Si Chirek, Eric Rojo Asyado, may gabi Action Bry. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Paki-greet lang happy birthday kay Paul Magdato Gililang. Dira sa Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Salamat, gid. Okay. Zero Junior sa Barangay 35. Ayan Mesa, naga-monitor man. Michelle Sayo, thank you, gid. God bless man. Toto Villanueva, Action Bry, Riverside Hospital nga awala gi-implement backtrack system, just asking. Gali. Sige, check na to na be. Ramona, or na-check ko na kina. Jennifer Albay Pagares, thank you again. Si Cherry Terniza Istampa. Good evening po, always gid ko pamati kahit kauluukan ko. Merry Christmas na lang sa family ko sa Sagwa, Banwa, Valladolid, Negros Occidental Family Istampa. Wow, thank you ma'am. Jose Makila, nag-monitor man sa Valladolid. A1 Argilies, good evening sa tanan Action Bry. Patamyaw family ko dira sa Santa Cruz, Murcia, family Argilies. Wow. Leonisa Elba Buena, Action Bry, monitor ko on, sign off. Ari ko baligya tubang backup 1. Congrats number 1 ta. Kadtuon ta kada buwas nanay Leonisa sa Elban Buena, no? Pangitaon ta kada. Okay. Guillermo Clarito, patamyaw ko lang Amelia Clarito sa Barangay Buena Vista, Pontevedra.
sa abyan ko si Alex Monteza. Madamo gid nga salamat. Chivel Histosani. Good evening, Exxon Brian. Gamonitor gid kami diri sa La Carlota, Bambi Ramos. Upod niya. Aaron Tagonera, naga-monitor subong from Excelsior Farm, Argao, Cebu. Bao, salamat. Miguel Nambong Araman, si Richard Hans Nim Ara Subong naga-monitor ang nim dira sa Barangay Tapi, Kabankalan. Si Michael John Season, good evening, Exxon Brian. Happy listening to All Energy Fans Club. Okay, daligid lang ha. Daligid lang ha. Hello, ma'am. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Life Extension Vitamin D. kahapon karun kag sa gihapon Brian Warden, Action Firing Line. Maing gabi lang kay Manong Sonny Boy Paladar. Naga-monitor sinima tinion. Sinong Raymond Alarcon sa Gal Jr. Nagatutok man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon
Tamyaw lang kuno si natamyaw kuno sa Villa Angela si Carmelita Aspan Alarcon kag Ray Alarcon kicker gapamati gid sa Siri Material. Daghang salamat. Action firing line. Ginaangan-angan naton karon dugay ang patrol ha kay may isa ka tawo allegedly nga sumaka IBC pa siya. Sumaka sa Santol Action Oliver. Halin pa sini nga hapon kag sa subong way pa nakapanaog. Di ulan kay nakusog to sa karon niya tugnaw na. Si check naton sini patrol karon dugay kay on the way na sa lugar kung diin na hitabo ining nasambit yang pagsaka sang tawo. Ano ba lang problema sini? Ay, bago lang ta nagpaskwa. Action firing line. Sige, padugay-dugayan ko na ha. Unahon ko lang si Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, mga kaksyon. Busy section, anong sitwasyon? Check na ito liwata. Ma'am, tawag kami si Motinon. Kay gusto talang pa-confirm sa iya mismo, halin, kung diin na-assign nga police station atong isa sa limang police nga nag-positibo iya sa illegal nga droga. Action firing line. Ginpatigayon ang mandatory nga drug testing, mga kaksyon. Kag nagpositibo gid siya, no? Nagpositibo gid siya. Ginpa-confirm pagidliwat dito sa Pro 7 sa crime lab, positibo gid Action Oliver. Action firing line. Abi check tanin din nga police station kag anong status siya sa Rimatinion. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Police Lieutenant Abigail Dunasco sang NOCPO. Ma'am, good evening. Good evening po, Sir Brian. Good evening po lahat sa nakikinig po sa Action Radio Bacolod po. Ma'am, salamat po sa time na pinahiram mo tonight. Alam namin medyo busy po kayo. Pero, ma'am, last how many days ago, yung nakaraan, na-report natin yung isang police na nag-positive talaga doon sa illegal drugs. Ano na yung status sa ngayon at saan police station sa na-assign, ma'am, na before siya na drug test? Bali po, itong nag-positive po natin na tropa po, no, is po siya, corporal po siya. So ngayon po, ang status po niya po is na-under na po siya sa RPO po natin o Regional Personnel Holding Accounting Unit po. So bali nasa region na po siya ngayon, na-disarma na po siya, wala na po siyang firearm, and as of now po, doon na po siya sa region nagre-report hanggang binibigyan pa po natin siya ng 15 days po para po i-challenge po yung drug test result niya po. Okay, pag sinabi natin 15 days na challenge, isa ilalim siya again, ma'am, sa drug test. At least malaman kung positibo siya ulit. Hindi po, Sir Brian po. For example po, is iba po lumabas po sa pre-test niya tsaka sa confirmatory test po niya na nag-positive po. Okay. Bali po yung same specimen niya po, yun lang din po yung gagamitin po. Hindi niya po yung dalhin po sa mga government po na nag-drug test po, hindi po pwede sa private, using the same specimen po. And yun po yung pwede niyang i-challenge po kung sakaling mag-negative man, pwede niyang i-present before the court po. I see. Pero saang police station siya, ma'am, na-assign dito sa Negros? Bali, Sir Brian, no, hindi ko po pwedeng i-disclose po yung information na yan po. Hanggang po hindi po natin siya makakasuhan o mapi-pre-charge po, hindi pa po pwede natin i-disclose yung information na yun. Okay. Sige, may nabasa kasi akong isang balita na sinabing anong police station na assign siya mula rin sa iyo. Sir Brian, tayo na lang po natin na ang 15 days po, pag na-pre-charge na po siya, pwede na po natin i-reveal po. Okay. So aside from i-challenge natin siya, ano pang ibang process na gagawin sa kanya, ma'am? Ayun nga po, siya po ay after po nung nalaman po na nag-positive siya, ay binigyan po siya ng order para ma-relieve po siya. Tapos yun po yung action taken na ginawa po natin sa PNP po. Tapos after po nun is na makakasuhan na po siya, is magkakaroon siya ng magiging grave po yung offense niya na magpuput po ng dismissal from the service po. Grave misconduct ito, ma'am, no? Saan yung kaso niya? Administratibo, no? Yes po. Tama po, Sir Brian. Pero ewan ko lang, ilang months ba yan? Ilang years mabigyan ng
ano tawag nito, mabigyan ng lalabas yung ano talaga, yung sa kaso niya kung guilty ba siya or not. Di ba mayroon pang mangyaring ganyan, ma'am? Ano po yun, Sir Brian? I'm sorry po. May ilang taon pa yata hihintayin natin o ilang months pa hihintayin natin na kung sa Ilonggo pa pamatbatanta siya or ibigyan ng verdict talaga na guilty or not guilty siya. Ano naman po yan, no? Bibigyan naman po yan ng due process po. And sa atin naman po, hindi naman po natin patatagalin yan. Kaya expedite po niya natin as much as possible po, Sir Brian. I see. Di ba 5 lang yung from Negros Occidental na isinilalim noon sa mandatory, ma'am, ano? 5? Yes po. So, sa batch niya po, 5 po sila nasa ilalim sa drug test po. And sa kanilang 5 po, siya po yung nag-positive po. Ay, okay. So, mayroon pang next na gagawin dito? Yes po, actually, Sir Brian, no? Dahil nga po, ang ating regional director po ay nagdagdag po ng 8,500 na drug testing kits po. So, ibig sabihin po, i-optimize po natin yun lahat. And possible po, since nasa 25% pa po tayo ng NOCPO personnel, ay mag 100% po tayo in month's time. So, ibig sabihin po, gagawin po ng PNP, lalo na po under the leadership of RD po, ang para po nga, sabi ko nga po, lahat ng PPO personnel po ay magpasailalim po sa drug testing po. Sana naman po yun lang yung mag-isa, hindi na madagdagan pa, ma'am, ano? Opo. Sana po talaga, Sir Brian. I see. Ma'am, pag ganito merong nag-positive, anong mangyari dito sa PD? Wala namang direktiba na binigay si Sir Miranda doon sa PD. Wala naman po, sir, no. Ang magiging direct po diyan is ang atin pong pataan po na naging positive po. So sa kanya po yung tapos po sa in the side of our PD naman po is ginawa naman po niya yung best niya po. Gaya nga po ito, may actions taken po ang ating PD para po sa tropang PNP po na nag-positive po. Pag ganito talaga nangyayari, yung person na lang talaga, yung siya na lang haharap sa lahat ng mga konsekwensya, yung under sa kanya, yung COP, wala nang dapat na, walang managot na iba dito, solong-solo niya, parang ganun po. Kasi may mga supervision tayo parang ganun po. Depende naman po yan, Sir Brian, no? Kasi naman po yung COP naman natin po noon sa station po na yon kung saan po nabilong po yung personnel po ay gumawa din siya ng action taken niya po. The moment na nalaman niya po na nag-positive yung tauhan niya, yun nga po, dinisarmahan po, nirelieve po from his nirelieve po siya sa station po na yon. At saka nasa holding accounting unit na po siya ngayon. Sige, with that, ma'am, maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi at mabuhay po kayo, ma'am. Thank you po. Okay po, Sir Brian. Thank you po. Magandang gabi and advance Happy New Year po sa lahat. Advance Happy New Year, ma'am. Thank you po. Action Firing Line. Okay, actually, I have the police station sa sining corporal nga ini Action Oliver. Kalagi na respeto ko si mama, no? Kay kita diri dan once nga kung anong ihambal sa resource person naton, amo ginang sundo naton kung di siya halin nga police station. Action Firing Line. Okay, di banda, sipsuyo pa kamuda. Kaya niya blagin nag-training kami for pila ka bulan in training sinede tinuig ning obra nila mo nag-eskwela ka. Hasta ka nangin pulis ka, hando mo rin sang gamay ka. Anong gusto mo matabo? Magdako ka in the future. Gusto ko magpulis. Action Firing Line. Nga mapulis ka. Kay gusto ko buligan ang mga tao. Kag bantayan ng mga tao. Papason ang kriminalidad. Action Firing Line. Hindi nagpulis kag Action Oliver. Nag-eskwela ka, nag-training. Ikaw nagpulis ka na gid. Tapos pagkapulis ka na, ara ka na da sa hando mo, subsuyop kay mo. Action Firing Line. Kundi, way pulos, no? Hindi, kanugon lang. Anyways, ang ibanda hindi naging magsuyop-suyop. Try natin nga lang boton Action Oliver, no? Si Action John, sa Limat Tinion. Ato na to siya sa lugar nga may tao nga ara sa ibabaw sang santol. Nga to siya man? Action Firing Line. May nag-text ato di parte sa pulis. Kilala ko ng pulis. Amo ni ngalan niya ho. Ay gali. Ati sige. Kaya ang pulis hindi tagi niya hindi tagi niya pangunahan, pabayaan talaga ng pulis nga sila lang gid maglawag kon ilawag na ang ngalan. Action Flash Report. Ay, do kala into. We have patrol, Action John, kumustang tao sa ibabaw santol da?
Aksyon na Braga tumalin pa kinatak na alas 5 siniman nga hapon karon nga adlaw ining lalaki aksyon Braga nga nagedad 29 anyos ang nagsaka na sa puno sang Santol sa ibabaw sa isabi diri nga nagat na nakatanom sa kilid sa isa ka puloy-an aksyon Braga along diri sa area sang Purok Rosa, Barangay Zone 12, Syudad sang Talisay. Ining lalaki of course may asawa ini siya kay nagapuyo man mismo diri sa amuman nga lugar aksyon na Braga. Sini nga mga tiningon nagkatabo sini diri kiti nagbuo ang ulhan diri mismo man sa may syudad sang Talisay maduludan log diri nabisan pa ang puno sang kahoy bisan pagani ang dalanon diri man mismo sa atong ginakamtangan. Ang sitwasyon sini nga matunion ang katapos sang mga kapulisan sa Talisay City PNP kadakitman ang katapos sang Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO ang nagpadulong na diri sa lugar kaupod man ang mga opisyalis sang barangay kada mismo ang pamilya sining natungdan akon lalaki abi nga pila na ka oras kun isip-isipon naton madangat naguro 4 ka oras aksyon Bray ida wala gid sang tsansa kag wala gid sang gana nga magpanaog gikan sa puno sang kahoy. Action dyan, Yes. halin sa imo ginatindugan da, makitaan mo siya? Hindi ko siya makitaan kay kadulom-dulom gid aksyon Bray kay kataas gid isang puno sang Santol. Pero may naga-flashlight ba da sa iya abi? Waay gid kay gina-istorya lang siya. Wa man kani nagapasuga di ko parts ang ilab lang rescue team. Okay. Kabalo kami mga aksyon nga ginaobra subong ang katapos ng rescue, no? Wala sang sila ginapasugaan kaya to sa pinakapunta gid la sang Santo sa bababaw gid. Ti subong gaulan. Why naman? Gatulot-talithi. Gatulot-talithi na kay kay naya pertigin nga bunok sang ulan, no? There is the reason why kung wala di action bragin pagyan temporaryo ang dalanon kay agod nga makapadigan sila sa makumo tanan ang kapatulog cars ng Talisay City PNP, ang mga emergency responder, mga ambulance, ari diri karon naka on standby sa area. Nakatutok na. Kaya wala ka to sang pwedeng tambayan kay kun ako maglantok sa Bray ang puno sang kahoy nga ining Santol hindi ni siya sa dalan nga nakatanom do ara sa basta tunga aksyon Bray sa mga panimalay man mismo so kung madagdag sa wala man ito ginapayo ang yung madagdagan dito is ang atop ka mga balay compared kun sa dalan kano isa ti mabutan ni labis ang mga safety dara no nga mga pagkabutang para in kaso por kaso at safe ang sitwasyon so subong nga matinion ang ginaobra rin ni timiari din sila sa mga kinahimo no nga pamaagi action Bray para lamang makuha ining lalaki amo nang rason man kun nga wala na to kita gani mismo diri di man kita pa sigagit sa ton nga flash no wala labot nga dulong ang area no para at least hindi man aton sila medyo distance na kita gamay from sa itong ginakamtangan diri no action Bray asita da kay kagawa okay initial mo action na dyan may asawa rada kagawad anong name ba kagawad kagawad Tony Dorimdes action Bray si kagawad Tony Dorimdes ang barangay Zone 12 kagawad anong sabo bali nakita lang sa akin ng mga lasing ko sumakan sa Santol. Lasing ko sumakan. Ano ngalan niya nakagawad? Si Monico Shoko. Monico Shoko. Pila na edad ka no? 29. May idea ka kagawad? Ano kunong natabuan kaysa? Sigon sa Iloya daw nag-aaway na sa sinisaway. May kabataan? Kadali lang man. Bali taga-barangay Zone 12 na siya. Asinda siyan. Zone 12 lang niya. Taga Zone 12A pag kaya. Namasya lang di siya sa Parintia. Ang balay mismo sa dalawang sa Santol, iyan na Parintia na Tiyo. So meaning drama siya nagkadto? Drama siya nagkadto. Dugol pila siya nagsaka, wala man siya may okuhay. May balaan, sumaka lang sa Babaw Santol. Taas ang Santo, agam no? Taas niya. Para makita mo sa pataas. Para dito sa punta-punta, dito sa pinakapunta, nga gamay nga sangaw. Uy. Pero kaina, gina-negosyar man sa kuno? Okay na nga pa na-negosyar siya, hindi kita manahugos sa subong. Hindi kita manahugos. So, ginaayo man sa ano man? Kaina may ginayo sa nga ang mga tao maggawa lang kay naugsa. So until now naggawa naman ang aring mga bandikina dependen ang mga tao. Wala gyapon siya. May kabataan ini? Nanaog.
May mga bata dito kagawad. May wala lang pa diya kung pilak bilog bata is ni kiti dito ni sila sa piyak nga barangay na. Oo. Okay. After sila kagawad, wala na tuman nga manaog siya. Ano may idugang sa ginayo pag ito wala. Daw ay nagidman nga amo to gina-negotiate siya sang iyang iloy nga manaog. Bali istorya lang sa nga gisinggit siya na hindi sa manaog kay ginalagas sa kuno basi kawalan siya may ano na lang kadamo nang ginamention niya. May action dyan, may history nga daw, may depensa. May ara sa kagawad history. Ang una abing nga daw gaamo-amo. Daw lagi ko sa idea basta mo lang na ang may balahan ko si Gonsi Iloy nga daw nag-away na sila sa mga asawa. Kamu sa mga kagawad na bulig na lang din negotiate no araman sa Araman. So ang mga ano na lang diri sa balibot kay medyo nakatublag din man ini ang sitwasyon diri sa mga pumuloy ninyo kagawad. At yung mo gani nga sa subong, tungod aring sa subong ang mga kapulisan naton, mga redyan, o mga opisyal sa syudad man, mga tani kung matigayon naman lang mga kuwanin siya, ma-rescue bla. Para nga magtawhay man di ang ining kumuloyo diri sa sining turok. Action dyan. Gaulan pa. Mangkot action dyan kung may armas sabi nga balon or ano? May sol. So, may mga dalasa nga mga kutsilyo, armas. Wala. Mayo. Wala. Gabayo pa na siya kung okay na. Subong way na. Muna go-uba. Pati short yan. May short. Bayo lang ito ba? Bayo lang. Okay. Sige, kakapatid do, thank you again. Action na, Bray. Ang mayo na action dyan kay Waisya Kutsilyo, Waisya Hinganiban to. Wait, action na, Bray. Mayo gin. Medyo na, wait again. May, anyways, yes, action, Bray? Sige, wait lang siya dyan. Yes, no. Kung makita natin, sa pinaka-atop yun action, Bray, no? Pinaka-tip git. Gatungtong sa pinakababaw. Taas ning santol dyan ako? Taas? Apo, taas do third floor goro sa building naton. Uy, taas. Taas, gid action bray. Kaya mo nang distansya. At sakit do pinakababaw, do corona, sa babaw, pungko, bala. Way man siya gapalak, pawala man lang siya? Ay sa gapalak, nagapungko lang gid siya. Wala na sa bayo, gani, oh. Ara sa pinaka bababaw. Mula na galing kay hindi ginaton visible diri sa aton ng camera pero makita sa naton nagapungko siya may short color ng short man okay pinaka medyo delikado na sitwasyon niya kay ang basang pinakababaw ni siyang mga kahoy mahuyang na ning mga sangamong gamay ning gagios di karon nali ibla karon magaya huganas karon sa madurudanlog pangadaan ang dahon so iloy ya dari aris dalom nagapakadto pa kari nagibot-libot man galingin man ang ulo kitya mako mapila na 4 na ka oras way makapanaog action na Brian. So anong ginahimo karon action diyan? May aside sa iya Iloy may ara da iban nga tao bigan naganegosyo sa iya. Yes, ari din kapitan, ari diri sila no ang opisyalis ng barangay, ang mga kapulisan ari man diri no. Nagkanto sa area mismo kagarada sila sa atubang sa kahoy so ba nila singgitanay lang gid kita taas ang sitwasyon o kun ginatungtungan sining lalaki no action na bray. Why sila nag-attempt action dyan nga sa kaon man abi no sa babaw? Subong may ara sila ginobra okay. nga mga pamaagi diri bisan kalat gani kalong man sila kay mga mga sitwasyon ginatago bala nga para hindi makita ko nung kinaobra sa rescuer action bray for safety man siguro mismo sa lalaki to kay tika delikado madad kun once makadalinas lang siya ang tupa is dalom ang atop tiway na trabalaan kung ano kabakod ang atop sa mga balay o kung ano ang ara sa sulod sa mga panimalay nali mag sa action bray no hugpaasa sa atop karon da mga tig-ana dadaan yes amo pagina ang isa na rin na kagina palaligban action bray siya nang medyo duga puti sa babaw siya na or hindi sa ano pag ginito nga makita ko lang sa pinakababaw pag sa kay may gatabon adi nga kahoy kabalunggay sa likod sang kahoy kabalunggay ara dira sa aksyon na bray no nga nagatulotindog damo tao do subong ay damo di kiti kaina paningadaan ko no tiner aksyon bray ining lalaki tubtob sila nga matanion ari patigapon
sa babaw sang Santol, no? Meron mo na action ba, no? Ang pinaka-ulit rin nga sitwasyon sa gapon sa itong ginagap na update kita karon once makapanaog na hopefully ining lalaki ang ato matibay safe sa tani kay para at least hindi malitan ining mismo yung pamilya aris dalom dre mga mata sa naginabot may lamang action bright asawa niya action dyan ba si Ara da subong asawa niya hindi na ito na-identify kita ng asawa kaya ara sila action bright sa sulod sa police line kitari kita sa guwas sa police line and medyo layo pang distansya na ara dito sila yung action bright tindog sa subang sang puno sang kahoy kami diya ari kami di sa may Tianggi Dampe sa guwas sa police line kay ongoing pa ang rescue dari nila operation kinapatigayon sa aton nga mga otoridad action by dugay action dyan yes i-rikta labi action dyan ang senaryo lang kay mamati lang kami i-riktahon ta lang yes action by no subong nga mga tinion kung makita naton dari actually kung pasulod ka sa may Talisay nga area kung going ka north direction, dari bala sa may Bangga before kung pasunod ka sa may daan ng munisipyo, sa wala na saya. Dari kaya Aksumbray maliko sa tuo. Dari straight mo lang kina, no? Ang Bangga Aksumbray, pag straight mo na dire-diretso dari, may ara sa gamay ng eskinita, masulod ka dari. Actually, one way ginamang siya para sa mga four-wheel vehicle, ang malabyan. Dari sway nga, may nagapundo na dala nga mga salakyan sumigwa, hindi nakasulod iba ng mga salakyan, ma-walking ka kung malakat ka na ginamang. No, ang mga panimalay diri at ikit-ikit man. Paglabot mo diri Aksumbray, mga 3 gol ka bangga, may ari di puno sang balunggay nga taas nga makita nimo. And then may ang balay na diri is ang pader o kunang gate, ang pader abi amo ni ang sementado pero ang hafya cyclone ang gingamit, no? And then diri sa sulod sa amo ning balay mismo, no, nga ginakatuan niya. Actually, ang balay gani kami tanong to ay suga na subong ang tanion. Pero sa sulod sining balay, may nagsulod na ang mga rescuers, may mga rescue units na mga rescue team mismo kag iba ng kapulisan nagaplastar sila sa mga stretchers, nagaplastar sila Aksumbray sa mga kalata, higot kag pila diri ka makinanglanon nila. Pero sado kahalong ang ila diri nga pang kinasgios kay hindi na gusto bala nga to vlog kaya ang lalaki kung makita naton sa babaw sang kahoy sila nga matanion naghalili man siya sa dalom gapanilag man siya gali nagapanilag sa Aksumbray no ang iya posisyon kita ka na bala nga do pasensya sa tumakagson pero nagapungko kabla sa may salog nagapungko sa log imotiil nagakulo tapos ang imubulis ara sa dalom nga ang imo nga kamot ara dira si Modughan Dampe. Kita ka na sa mga picture bala sa mga sinang unang taho. Kumbaga iya nga tuhod nga 2 kabilog sa sulang ya. Yes, Aksumbray, no. Kilala mo ni siya, no? Hindi gid. Sabi ko may mga kilala. Nung kay na wala man sila ginamo, kina nang. Wala man sila ginamo do gina pag ano. Wala man. Gol pila sila saka. Ay, pero may sa kanto. Why? Bago lang sa kanto de. No, Aksumbray nagtindog siya. Nagtindog ang lalaki pero ang problema uya-uya pang daon sa babaw. May mga tao sa dalom dabi nga ready magsalo action dyan kung magkinaano gidban. Why pagid kay wala pagid sang tao sa babaw sa atop gina-flashlightan sa gani kay atop gid ang top anya no why hindi sa madiritas duta. Hindi sa magdiritas duta sa atop gid sa Aksumbray. Tika budlay man nga sa kaamo atop kay basi malusno man abla. Ay sus. May bato pa sa dalom kuno di. Ay sus na no sitwasyon. Bato wala sa dalom kagawad. Okay. Gagyo-giyo pa siya. Galili man sa dalom kay gina-flashlightan siya. Aksumbray. May nagasinggit action dyan nga nag-negotiate siya sa bongway. Subong medyo kanay-kanay pa sila. May ara nag-ahuluan sa may nag-ahuluan sa wait. Di na siya doon na ara-ara pa sa Kaligapon pero galili sa Aksumbray sa dalom sang kahoy bala. Ginalan tayo kung may nagasaka guro kon wala nandun ako sa huna-huna yaman galibog ulo ko siya. Nalibda karon pag nabalaan niya kami nagsaka kag lumumpat sa karon dire. Ara gina-flashlightan sa liwat, naka-short sa nga do army ang design. Camouflage, camouflage, no? Aksumbray. And then, so sinigamat ni on,
Sa Galalis. Gasabat siya. Gasabat siya. Hindi ka gid Oh, ginasinyasan ka siya. palapit-lapit jutay no, di ka kapalapit action diyan no. Hindi kami kapalapit-lapit action bray. Pero si nanay yan nag-negosyar sa iya. Action bray. No? And then may sila ginasinyasan sa Manaog. Mayo ko manaog sa tani ba? Gani ining si ngalan niya Melchor no? Ngalan niya gani? Monico Locchiana. Monico ano sir? Monico Socon Locchiana. Shoko. Okay. So hopefully manaog na ni siya. Sa galilili pa man di siya sa dalom. And then may pati sa dito sa sa sanga mismo kakahoy. Ginalantaw ya kung may nagasaka o kung wala. Okay. Kag ang diri sa dalom damo nagkasulusin siya ginaanan sa manaog kadalaki diri ka suksong puti amo ni ang sinya si Action Bray nga manaog so gali naman sa liwatri sa mga tao sa dalom ginalalantaw ya kung inano di sila pero wala naman balas may istorya nagasinyas o kung may naghatag siya ayo o kung appeal kung anong imuon niya no why naman Action Bray may diri kung anong ila diri nga mahimo siguro ginatugyan na lang nila sa may kapulisan mga tita kung may all istorya goro sa iya Action Bray sige be okay may hara nga singgit digpa pero hindi sa ton audible di sa ton ginakamtangan pero kapabilin hara sa gyapon sa babaw no sa nga kahoy nga ini kung ako mag-isip mga more or less this iniguro mga 30 feet 30 feet Action Bray kay equivalent ni siya sa 3 kapadalan ng building mo ang iya katason or sulusobra pag ko sa 3-story nga building ining distansya taas ba yes perte ka taas kag ang pinakaano diri okay na tayo na sa tunga bisang kahoy kay nagkubo-kubo kay ti da bakod pang sanga pero ining lalaki ara sa pinaka tip gid pinakapunta gid sang kahoy dito siya tinir ka nagatindog Action Bray. Why bad ka na hangin-hangin subong son dyan? Why man? Ako pag ginamayo lang kay subong wala gahangin lang dupoy-dupoy biga bugos-bos. Makanay-kanay ang sitwasyon sini nga mga tinion Action Bray. May naga-flashlight liwat na tanod sinalantaw nila tapos siya ginasunod yung mga kundi na flashlight nila adto okay. Sa gyapon amo man ang iyang sitwasyon pero nagalili sa Action Bray sa dalom. Gapanilagid siya, gapanilagid. Gapanilagid siya no sa dalom Action Bray. Okay. And then may pinabot dere. Tiyo ya. Tiyo to mama. Okay. May nagabot siya. May nagasinggit no? Nakayelo, nagasinggit nga panaog na dato. Okay, mapuli na sila kung Action Bray. Okay, hulat-hulat. Tonta na lang na. Basi... yun hopefully nga, there is still. Yan, mag-upload siya. Mapuli siya kung sa uma. Balat ang ilon, hindi ka na magano, asang tiyo, hindi na damano, kaya madagdag kada karon, mapatay kada karon. Panaon na ko na puli sa uma ko, no? Okay. Ginanegosyo sa panaog. Gaano siya? Amo mo Japon pamati siya. 40. Okay. Ang tiyo, very aggressive ang tiyo. Nagliso siya. Uy. Nagliso siya. Ala, nakasabat siya. Okay.
Sakto man. Mm. Okay. Okay, ginayo sa action price Mhm. sa Santiyo, iya nga nagabot dali nga mapuli sila sa uma action price, no? Mhm. Oo, wag nga bala siya nga wala man may matabo siya, way mas may ano doon siya sa babaw, ginayo lagi sa action price nga manaog. Mhm. Lala gid ang problema sini maginamo sini. Sa Japon nagapabilin gapungko lang siya sa babaw. Mhm. Pero nagalili din siya sa may pinakadalom action price, no? Mhm. Ining lalaki mismo sa Japon. Okay. Nagasindit lang kaya po iya nga mahimata. Mhm. Action price. Mhm. Sige. Okay. Ma-commercial action dyan, balikan ta kada karon. Mhm. Yes, action price. Nagyapon naman ang pinakauli update sitwasyon sa area mismo sa nga Puro Cross sa Barangay Zone 12, Surad sang Talisay. Flash report ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Santi. So nasabitan na sa action na sa Bacolod Action Radyo. Balikan ko na karama ka-aksyon na ang report action dyan, dugay-dugay, ma-commercial lang ako, kay basi magpanaog man to ba na, no man nga sitwasyon man. Firing line. Las 8:51. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Live. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalat at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Interaction Oliver na naog na siya kuno. Action firing line. Ningagawan tabalik ding patrol kay ara na kuno siya sa dalom. Trip ka lang to guro magpa mapahilay-hilay sa ibabaw sang santol. Ay, porte man yan ha. Budlay nga tripping yan. Action dyan, kumusta na? Naog na siya? Action ba matamat na siya nga nagpapanaog pero wala pagidman nga ara na bisdalom pero wala ato sa may pinaka-punta gid no sang kahoy. Kay ang iya di ayo na naman ara na siya action ba nakapupanaog pero according siya pa rin doon karang nga taho no kay para magwa ko no sir. Sige, idog-idog tanay. Okay, sige. Kay masulod-sulod kami kaya para hindi ko niya matiparahan no. Kaya ang iya nga ayo is hindi action bray wala sa makitaan nga bisan tino except sa iya nga iloy so mo tumanaog siya kay para manaog na gid siya alerto mo siya kay gasinggit na sa gani nga hindi panaog na hindi alinagin na sila ya no gasabat mo sa gani so meaning mayo lang huna-una niya action dyan mayo lang no pero pamangkot siya da karon check na ton gid no kuno gid ang tabo sa si action bray anong rason kung anong saka sa may santol tapos after almost 4:30 kaina manog 7 na 4 ka oras kag tunga tatlo 4 ka oras kag tunga gid action bray no lawig lang ba lawig lang ganing tiniriya na wala na lang sa babaw song santol mo lang kay bakod man ang santol way man santol way man sa na wag tang ko way man sa dagdag sombray no sige po nagpabiling diri karon mangyata kita sa update diri karon sa Action Night Patrol standby na sa Tamaka Action for further development may kang tanan
siniyang nagronta diri no nga pagsaka sa isa ka 29 anyos nga lalaki sa po sang Santol Action Bride diri sa area mismo sa Rosa Barangay Zone 12 Syudad Sang Talisay. Dahil po taghapon diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Manaog ni siya. Salamat patrol, bantayan nyo dugay-dugay kasugpo na. Pero ariyo maitisi ining maitisi mga kaksyon ng alkaline nga wala kita sang iyo kamora sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Standby karon sa Action Night Patrol sa update kita with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid maghilibati ta Lunes sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.